Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Isip mo ng orasan sa inyo si Marilo Action Radio Philippine Standard Time impunto pangot +5. Sa debat may hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental ang aton nga mga aksyon tagparamati suki sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sa nga broadcast diwat ka manamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, Betsa 18. 98 dias na lang ang nabilin kabagabot na ang adlaw sang Paskwa. May nabilin pa kita nga bali 105 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa tag sa nila ka mga areas of assignment. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Una sa balita, una sa aksyon. Obdan kita sa aton sining nga mga technical partner mangin kaupod baraton. Buylog ang aton sining nga Patrol 2. Iwat naman nga magalibot sa pilakabahin sang Metro Bacolod, bantayan naman naton kag himulsuhan. Anano pa nga mga eventualities from where the action is? Wait naman ginapangayo. As always, alerto ang Aksyon Radio Bacolod. Pang Sabadong edisyon. Buylog nato na po sa Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bugina. Opdama kita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Henry S. Pulgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago. Puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico.
kinahanglan ang inyo sinalagad ang inyo sining anchorman sa Action Night Patrol, Action Report After Edition. Sabado nga presentation sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea. Dalos na ako diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op diri nyo ako sa Labilin, 57 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Mabulubog na karon nga kahaponanon ang dakbanwa sang Bacolod. May mga porsyon sa Bacolod nga magulugal umon. Amo man sa pila ka bahin sa aton nga probinsya. May LPA nga ginamonitor ang pag-asa somewhere sa Samar. Pero ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ amo ang nagahatag sa pagulan-ulan sa pila ka bahin sa aton nga pungsod Pilipinas, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Expect naton ang maululanon nga panahon, may dala ina nga pagpulo panaguob kag pagpulo pangilan. Ang importante, alerto lang kita 24/7. Sa gihapon wala kita nagakalipat kung hindi lang masako ang aton perming rejoinder sa aton nga mga tagpalamati ang ginatawag nga health protocol, social distancing, face shield, face mask, sokso kontagid. Agugas ang kamot gamit ang abon. Nakapian-pihan. Kita matapikan sang COVID-19, pero ang mas importante sa tanan, pag may bakuna sa inyo barangay, magpabakuna. Una sa balita, una sa aksyon. Ang tanan naton nga mga opisyal sa syudad sang Bacolod tido halos kagiyo gidya kon COVID-19 ang pagabalan. May mga programa, may mga vaccination ang ginapatigayon sa mga barangay. Way labo siya isang schedule nga vaccination sa barangay. May ginamobilize pa nga mga transportation nga mo ang ginagamit nga vaccination center. Dalagko nga mamerkado sa Bacolod, Central Market, Burgos, North Public Market, Libertad, South Public Market. Makibot ka lang kung isa may nagadulog yung nga sarakyan. Ara ang aton nga mga health workers nagahatag sang tsimpo ligwa oras para magpabakuna. Iara na gid na gapalapit na gid sa inyo ang bakuna, hindi pa kamuya magpabakuna. Una sa balita, una sa aksyon. Baw na. Hindi pa mo magpati nga may COVID. Minilyon na ang biktima, milinyon na ang nagklamatay sa bilog nga kalibutan. Hindi pa mo magpati nga may COVID. Ambot lang sa inyo da. Kung gusto nyo maglawig ang kabuhi nyo sa kalibutan, na mapatay ka man lang bala nga daw normal nga pagkapatay, wag na problema. Kung mapatay ka sa pagkaritubada, kapag karitubado mo, kaya wala ka ginasunod o wala ka nagasunod sa patakaran sa gobyerno, amo na sila lang yung tikman, mirisi. Kaya gobyerno naging nagapalapit, inughungit na sa imo, hindi ka paya magpabaksin. Kaya ikaw yan nagapati nga, wala COVID, ay ano nga klase, tsuri sang tao man. Muna nyo nagakal-hospital sa aton, di halos wala mabakunahan. Worse kay kung daloon sa hospital, iba niya grabe na. Ang alang-alang na bla. Katinga-tinga na. Kaya muna permi ang ginasulit-sulit ay permi
Ako nabilabol ang bakuna ta sa barangay ko sa diin man nga lugar nga may ara nga vaccination, i-grab tagid ang opportunity. Labi na gid sa aton nga mga senior citizens. Sa wala pa yan nakapabakuna nga mga senior citizens, abi hindi na kamo magpaugtas. Kay tsansa na ninyo ina na maglawig-lawig man ang kabuhi nyo sa kalibutan. Kung may bakuna na sa inyong lugar, please palihog, babakuna na. Para ina sa aton tanan. Kaya nga aton nga mga senior citizen, tiya mo na blasiling ko nga sila ni permi ang makitaan talapikan sang virus. Binigid sa aton nga mga senior citizens nga may mga pulo-pundo na nga balatian sa pagkatigulang daw hapos kislaya tapikan sang virus na COVID-19. That's why nga ti ang panawagan sa gobyerno sa mga senior citizens, abi magpabakuna na. Ayaw na magduwa-duwa pa, ha? Sa wala pa dara nakapabakuna, pabakuna na ka mga inday, ka mga tuto. Ano mga balita, kabantayan nyo dugay-dugay, report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan nyo dugay-dugay ang report gikan sa New Government Center. Dalon nina ni Action Art Tayhupon. Ang Negros Occidental Provincial Police Office, araman si Action Albin Graba, ining 23 anyos nga lalaki, sa banwasang hinubaan, nagikogo ti patay gid ay nano. Sa balita nasyonal, Health Secretary Duque may ethical issue sa paghatag sang COVID-19 booster shots. Ginbakal nga test kits na may 6-month self-life gindipensahan sang Department of Health. Mga COVID survivors ginapahalong kag ginapainstrikto sa pagsunod sang health protocols. Sa piya kabahin ambulansya kag kama para sa emergency case, dako nga problema sang One Hospital Command Center. Munang mga problema subong ang nagaginuwa sa sining wala untat nga pagsaka sang COVID cases sa bilog nga pungsod sa Pilipinas. Ang Bacolod kag Negros nagapabilin gihapon sa 3 digits. May barangay diri sa aton sa Bacolod nga nagasinaka man ang mga kaso sang COVID-19 cases. Muna nga maghalong kita pumuluyo ha sa mga barangay naton diri, 61 barangay sa Bacolod. Maghalong gid kita mga iha kag mga iho. Mga jaming-jaming anay, mabulo birthday party, mga sinadya-sadya pagtinipon-tipon, ipaiway talang anay ha. Ibutang ta sa husto nga lugar. Kung ang terminology ni Action Ricker sa gapa, ibutang ta sa proper timing. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ng pinaka-importante. Nakayuhom ko kinasa report ni Action Art sa BBB kinasa Oktubre sa programa ni News Direct. Itong isa ka residente dira sang Takuling to. Napagbugtaw yang balaya, may abiso na nga napahibalo nga sila under quarantine. Kalimo, wala malang sino man yan nagsulusasko man. Boy, mga nunoy, magsulusasko ka mo, ibutang nyo man sa proper timing ay. Hindi ka mo yan magsulusasko nga tagaan nyo problema yung barangay kang pumuluyo nga natungdan. Kibot siya nga may nakapaskil sa balaya kag may yellow line balaya, naka-police line bla na. Ginutangan ng balaya.
kung no under quarantine sila, ay ka mga animal, mga tao. Kung wala ka mo opisyal sa kabuhi nyo, abi magpahimunong ka mo. Binugay ka mo pang sasko sa parehas nyo, kanali sa ulihi, magbalik ka rin sa lawas nyo. Base mo pa nang ikamatay nyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salo sa school ng inyo, ya bro. Ano tong danya daw, mabugto ang ginawa sa ugtas nga. Kanami sa pagbugtaw ay sa agaya, pag bugtaw ay kita ng area yung nga may yellow line. Tapos may nakatapik nga under quarantine. Yabi. Kabay pa nga makilala tong persona kag makapanabat plus ang katuntuhan niya nga way sa lugar. Ay, karon ipakagata ka kay Kuya Maki Kayong. Una sa balita, una sa aksyon. Ipadapulay taga kay Kuya Maki Kayong lalaman mo ang nilalaman mo. Una sa balita, una sa aksyon. Ay, mga tao nga wali pisyon sa kabuhi. Ay, may pagpahimunong ka mo. Lugay ka pong pansaskos parehas nyo. Abi, ibalik ko, abi, sa inyo, ginhimo nyo to, abi, ihimuon mo sa inyo. Sa pamatsaga nyo, mayo man. Ay, nga mga tao niyo. Binugay ka mo ka, pang sasko, ni nga muning kapigado, pagkag magilatubang patanga problema. Wala pa ka mo inyo ya ka pang sulusasko. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Las 5:15 na. Antes sa mga report gikan sa ato sa mga Patrol Unit Reporters, unahon tayo si Aksyon Dale Salazar. Ibalon tayo ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Saya paglibot-libot ang dalan na Raneta kagabi pa ginbuksa na. Ang guwa kang sulod sa salakyan pwede na makagi sa Raneta. Labi na gidira sa tubangan sa Quezon City. Dapat pala mga tag-as ng mga salakyan pala. Dapat look out pa ni tani sa ngaton ng mga traffic enforcer mong. No, mga traffic enforcer tabi alerto man kamo gamay. Kung may mga nagalabay ng mga tag-as kag lagko ng mga salakyan nga kung delikado sa mga nagaluy-luy nga kurente. Abi pasitaan nyo na. Kaya pang kolpiskara ng lisensya nila kay ang perwisyo yung natag nila doon hindi kaya maayaw Kanawa to pala ang ginimo nila to sa dalan na Raneta tubangan kag Quezon City da. Hindi nagjutay ang customer sa Quezon City kay wala na sa salakyan nga nagalabay da. Tabak mo na perwisyo. Muna tagaan niya leksyon kag dapat gidya kumpiskaon ng lisensya nila kay mga salawayon. Damo yang malita nila. Ay, nga mga tao niyo. Balay lang dako, laba, taas ang ginakarga nila, bro. Galabay pa sila sa mga mayor nga dalanon. Agi ka mo sa dalan, nga wala ka mo sangitan. Ay, nga mga tao niyo. Sa mga salawayon, Ay, karon pa, kagata ka mo kay Kuya Kuya Maki Kayong karon sa opisyo nyo na. Una sa balita, una sa aksyon. O, ari si Aksyon Del Salazar, check ko ang sitwasyon sa Bacolod. Trapiko ang paghahambalan. Aksyon Del, kamusta? Yes, amat-amat na. Ang ulan? Ang pagpagawa sang kalo, payong, kag rainbow. Ate mo nag-ulan, gligid. Nagatuloy-talitin actionary, pero nagapanghihi na ang kalangitan. Buga panghihi, gijaya. Ang grabing term, buga panghihi ba? Agsik-agsik. Di mo doga kuha na doon nag-tiri-tiri. Nag-tiri. Kaya kung sibo yung tiri-tiri, hindi pa na fully nga hibi mo. Daw bingit mo, daw bingit, ka tiri-tiri. Lumaw-lumaw. Oh namo na ang correct term na nagalumaw-lumaw. Lumaw-lumaw na sa sininga hapon actionary dito sa may syudad sa Bacolod. Actually kayo na pa nagagulugalom. Dito bong nagturutalitid ang panyempo naton. Dito sa may syudad sa Bacolod action Erika. Sa subong nga Sabado sang hapon light to moderate ang nakat sa atos ningis nga trapiko dito sa bayan sang downtown area action Erika. Dito sa may dalan na Raneta titawhay na dira ang ginalagyan, no? Kay since sa matabla ang natabo kahapon nga daw action Eric pagatumbas ang posto dira pero okay na to clear na
ang dalan aksyon na Eric ligwa na nga makalabay ang mga salakyan dira actually ko kada gabi action Eric diri sa may dalan Rosario. Dira sa area sang balay ni Bacoor Leonel kada gabi may address na nagabantay nga traffic enforcers kay same man ang concern Gani? ang mga talco bala nga mga wires ang kuryente ka mga Seneco kis nagakalabot sa mga taas kag dagko Gani? mga tracking action Eric. Presyo ginaya? Yes, kaya iba nga tracking, kung gusto nila magpadulong sa Bredco Port Action Eric, diri sila nagalabay sa may dalan na Reneta kung gabi, galiko dira sila sa may Rizal Elementary School. Dira sila nagaliko and then dira sa may SPED nga eskulahan bala. Gani? Sa may TCS, liko dira sila Action Eric, kag dito sa nagalapos sa may barangay 16 na dira kag direkta na sa may St. John Paul II Tower. Tugtog nga makalabot dito sa may reclamation area. Kita mo ko isa di balik kawan nila nga to di bilang nga Burgos Loksi isa di damo di galabay ko isa di na ginapang kuan man ginagakaksangat man ng mga wire na sila. Correct. Even dito sa may East nga reaction na last time pero hindi tiya kasi Seneco, hindi ka telco. Okay. Kaya ang octopus lang ang mga wiring. Ginaga daw hindi pala tindo ang pagbutang actionary. Tigis masalawit actionary kang sa dira akalinya ti dala sa gidya. Dala sa gidya ang mga katupad sini or ang mga nagagubon-gubon dira nga linya dira ka mga telco company actionary. Mas worse bagay ko nang imo yung sagapahon blay ning mga live bla de Aksondale. Ayaw mo ng delikado. Pag tupa sa nakamatupa ang tao da kag magkarab-karab lawas ako di. Mahit ka na actionary kati dako gid ang tsansa nga madala ka gid sa hospital actionary ka. Sa paglabayo sa patrol sa bunga sa marusang hapon, dira sang libre sakay, no, ongoing ka sa actionary nang notice na tondo ka jutay. Jutay actionary ang naga-avail or nagasakay, no? Kay exclusive lang po for medical workers or healthcare workers. Ate mo na gano'n rason ko nga jutay. Jutay, oo. Amo na nga kung may magsakay dira isa, duwa, tatlo, nagalakat na yun. Daw hindi na ginalang nga papunoon ng actionary ka. Gani? Ang libre sakay dira ka, wala kay Transit Incorporated, no, kay observe nato within 5 minutes, nga kulat dira 5 to 10, nagalakat man daw yun. Daw wala na ba ginalat nga mapuno pa actionary ka since mga health workers, kapoy man sila mo, patila sila nga duty actionary, tini na kinalang magulat para ka pauli man sila. Sila sintagsa ka mga puloy. At yung mga observations natin nga daw mayon nga program sang wala kay transit galing ti exclusive lang for healthcare workers. May mga tao man nga gusto nga magsakay ti anong tanakay hindi sila. Gani, matigalag ko ano ni man nang kadutay yaw. Para gali sa mga medical kag health worker na gali. Ang actionary ka do ka corporate social responsibilities ang wala kay Transit Incorporated. Partnership man sa LTFRB kag LGU sang syudad sang Bacolod. Kung madumdumati mga sang time lang ECQ kita diri sa Bacolod City ti ara man na. Ato ya that time pwede to yung mga tao actionary ka. Ang magpakato ka sa butika, magkato ka sa merkado, magkato ka sa magbakal sa mga essential nga mga gamit ako pagkaon, pwede to ya that time. Correct. Pero sa buong nga may kita sa public transportation, tiyan mo na siyang initiative ka Valia Car nga ano lang exclusive lang for medical healthcare workers actionary ka. Galing hindi taman manong Dale? Dale lagi na excuse na may nagahuni ha, may background nga huni ha, kakanta. Dumi ka music ha. Liko na medyo kuala na bulyo man kami gamay kay kasulod may music sa imo report ni may background. Ay dasara na. Okay na. Sabi ko gani sa monitor dera sa inyo da. Okay, tingala ko mga duga. Music ka report si Daylaw. Yes, ako direct. Subong okay natin. Pero dala ka din mangkot ko rin mga health worker ni nato nga sakay sa series bus ni paano sila mismo kapakilala nga health worker sila mo na. Bring ID. ID lang napakita sa driver. Yes. Kaya wala mo na konduktor mong. May ara actionary. May ara konduktor. May ara sang partner ang mga driver. Okay. Kaya sa may plaza ang ila sinig kay point to point mo like ang plaza daw dira ang endpoint. Sinig nga sa bus action na dira ka dungka. May traffic enforcer mo dira ang na-assign
pag nag-assist mo nila kung may nagaulat nila nga kung managpadulong na ang Series Transaction Elected nila sa nagahulata. Okay. Kagati mo na kalabanan mo siguro or kalabanan or basta iban man sa mga healthcare workers Action Eric, may kagalingan mo lang ang mga private vehicle like mga doktor at ito kalabanan ni sila may mga salakyan wari sa bungo. Kalabay dili sa may Burgos Lacson libre sakay ado ka bakante. Bakante? Why gid unod ahay kanugon sa ilang pakadto pa karino. May traffic enforcer nagasakay sa babaw ti amot din sila padulong nila sa nga ruta padulong sa may east na portion di possibly it's either Estefania or dito sa may Granada Action Eric nga duwa ini sa anong sa mga barangay sa Bacolod City nga mayroon sang terminal or starting point kumbaga kag padulong rin sa may Bacolod City Public Plaza Action Erika. Pila pa lang unik man nga adlaw, pila pa lang kadlaw diba sa may mga adjustment man sa ulihin nga ipatuman ang Bulacan Transit Incorporated Action Erika. Mayroon man sila out of town nga pwede ang mga authorized person outside residence sa Kunapol Action Erika. Okay. Nga like for example, taga San Carlos nagatrabaho ka sa Bacolod City nga makabig ka apor. Kang natabuan mo dira nga mayara libre sakay nga tarpaulin ang Series Bus, pwede ka na iya. Ako napor ka? Ako napor ka. Okay. I-present mo lang yung musa nga ID, company ID, kag-proof nga apor ka, actionary ka. Media? Pwede, apor. Makabig sila mga authorized. O gali, may mga sabi. Ganun ka di ba huya man na sila kung po sakay si media, consider mo na nga apor eh. Makonsider, actionary. Oo. O galing mga kalabahan nga media, may mga salakyan man mo. Tagi pa Naglabas si media, may kwarta man niya. Makasaramang bakal, magbayad utso, Jis. Subong matabat na barato. Gamalang bulsa. Importante, masolve ang isa ka bulan. Sabay nga bulan lang palibur. So, mga action Eric, yung iba nga media, kung magsakay sila, ang iba nag-upod man mo. Like, may mga friendship, o drabe, kilala, yung iba nagasabay naman lang para at least, kung say mo lang yung sining direction action. So, nagtahaw ng talipti, daw nagbalik na, nagayuhom ang kalangitan. Teka yung bye-bye, daw, kuwamin daw, klaro man eh. Action Eric, yes, susubog daw nagtutawhay na. Suro sunset, kaya kitanong nga rin siya mga banwa, guro? Ang inyo sining mga raincoat, himuso. O nagbabay ng mga series, wala naman dunod. Huwag yung dyan uno dyan, no, tuod, no? Wala naman dunod, nagbabay naman sa utubangan nila, Action Eric, At basta mga adjustments ulit, lang nga implement ang Balyakar nga ang magpadulong sa market, magbakal nila sa mga utanon, pulong, basta pwede mo lang maka-avail. Galing kay maperde naman ng mga POJ, mo naman nagaling Action Eric, no? May mo na kayo para sa apor kag sa health medical worker ta. Yes, sakto gud kay basi ang mga drivers sa na makomoda. Magreklamo naman yun, anong ubra sa series ni nga pangwa pasero na mga amon pa na tani, lagi na libre lang nila. Sa bagay, may punto ko man Action Eric. Kay may mga permit sa Action Eric sa LTFRB. Kay mag-operate sila or mag-offer sang libre sa kaya ng partnership between LTFRB kag Bulacan Transit. Special trip lang na yan. Special trip kumbaga Action Eric nga exclusive gid lamang for medical healthcare workers. Sa mga kauturan natin mga motorista, no, ilabi nila sa may east nga portion, ipila nila ka mga pipe laying nga mga proyekto ang Bacolod City Water District Prime Water. So mo dapat ang ila sininga monitoron or bantayan Action Eric sila sininga pag maneho no mga pipe laying nga mga project sang Basiwa Prime Water, especially kung gabi. Iban daw overtime daw hindi kita nun daw tapos sa Action Eric ko galing may mga bala ang ila signages di kita nun. Hindi kita why nila butangan na reflectorize kay color blue Action Eric ika delikado color blue hindi kita on tiya mo na dapat ang alerto dito mga motorista especially yung mga nagamotora ang kwagidya yung prime water ni butangan nila sang reflectorize man matani ibla kabay pa Action Eric kay ila man na obrado ti bayaan nyo na okay man bayaan nyo pero butaw nyo sa stove lang hindi man perwisyo tawo kag sa mga motorista ta kung hinay ang padalagan sa motor daw most likely mabantayan or ma-notice ni Action Eric na may ara dira gali sang baral dira gali kay ti demera sir man nya kay mo nimo kay kaharas-haras sa imo hindi ka kahinay haw bandasig naman balik man sa pulsi kundi balda ka na mo na kay kagahinay mo tingay kung gahinay kay di na mabungguan da pero in fairness sa mga motorista dapat reflectorize na ibutang nila
correct. No? Pag wala ba walang may mga tikandara ang basiwa pa mo action Eric. Nagapit ang patrol dito sa may Bacolod Respiratory Outpatient Center, Bro Center. Oo. Pag subong Sabado, bisan Sabado kag Domingo bukas ni action Eric ang Bro Center para sa mga persona nga meron sang symptoms bala sang COVID-19 para maka-avail sa libre nga COVID-19 testing katawhay. Katawhay ito action Eric kung may ginabatsyag nga mo dira kag nagalala dira yung sininga kondisyon kag nahadlok sila aksyonery ka magpa-test. Magpa-test ka mo kayang kaluluwag yung sininga mga tupad balay kag pamilya aksyonery ka. Kag ti mo na sa pagpatulog natin sang patulog sa Bro Center mga at least 60 ka mga individual ang na-swab test nila subong adlaw nga Sabado action. Saan magong resulta na, Del? Within 2 days, actually kung positive, within 2 days gagawa na siya. Kaya na, pulo pa man ko natin sa staff nito. Kung subong ka nagpa-swab Sabado, most likely sa Lunes. Magwa na. Magwa ang resulta actually. Kaya gina-informa na right away ang barangay kung kinahanglan extract na yun kung positive ang resulta ng COVID-19. Pero importante na doon nga pabalo nila ang concern kay para lang hindi naman sila kalagaw Yes, naman actually nga ginabutangan gid sa actually, amo na self-discipline kung baga action kung nag-test ka, kung mo ang result mo kung delayed ikaw, kung negative ikaw sa COVID-19 para di sigurado. Okay na kung di kaya ritubado. Pero kung wala ka panumdum sa mga tupad balay mo doon ka pinalanggal sa kabuti, dako ang posibilidad nga nag-test ka, naglagaw ka pa tapos ang resulta positive ka, kundi problema naman. Ang siyang problema, kag mabulubod na kita nga itong sininga contact tracing team sa Bacolod Emergency Operations Center. O gala aksyonery, kaya nasa pupulubang ko natin, Sabado kag Domingo, dapat gali magkato ka tumela ka sang referral or recommendation. Halin sa barangay? Halin sa doktor. Doktor nga? Halin sa doktor, aksyonery, kung magpa-check up dala sa mga private individual, private clinic, ang kadira sang swab test, need mo na siya kung Sabado kag Domingo. Pero kung Mondays to Fridays, mo na siya, pwede ka ka walk-in, kung close contact, kadira kung may ginabat siya kadira nga symptoms or voluntarily bala, nagbat siya ka sang symptoms, pwede ka walk-in from Mondays to Fridays. Dira man sa Bro Center. Okay, bukas na sila, no? Yes. From 8 to 5? Yes, 8:30. Mga 8:30 actionary ka nagabukas sila until 4 p.m. 4 p.m. Subong nga every day, no? Kay sa una, weekdays na mo. Hindi ka wala labot siya ng liga nga adlaw, wala na sila, no? Yes, sa una, weekdays reactionary. Pero subong nga nag-taas, wala, no? Meron sang pagtaas ang COVID-19 cases. So, darang Sabado, Domingo? Sabado, Domingo, include na actionary. Same time? Same time. Okay. Kag, alam mo, naglabay naman nga cellphone naman. Tanda si mo ba? Actually, dasig ang ila sining nga gwa sulod actionary sining mga series bases. Amo na galing wala lagi dyan sang may nagasakay base aton sining observe. Ay, masin Sabado, basi pahuway or weekend. Ba, siguro, naglabay naman din. Naglabay, wala naman unod? Wala naman unod. Kaya may ibang aircon niya, kaya ang isa may iban nga in the aircon kaya daw close ni actionary kang naglabay subong. Diba Sabado pahuway sa mga pinalanggan natin ng mga frontliners, mga modern day heroes natin. Basta sa Lunes, basta mag-kaunod-unod ni ang mga saras bases sa Walakay Transit Incorporated. So, for actionary ka maning observation report natin kagapila ka mga sitwasyon sa lakas ng trapiko kagdala na diri sa may syudad sang Bacolod sa mga action natin nga nagapangita dira sang vitamin C. Ginalakoban ko sa inyo ang KBC Plus. KBC Plus mga ka-action na ng adlawang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid aksyon na De Salazar. There you have it, live report sa Patrol 2. Traffic situation sa Bacolod. Pag may time, balikada na karon sa Action Dale. Sa natipon niya sila nga mga aksyon balita. May hapon nila kay Migo ko Toto Nilo Patalita. Ba, gamonitors Toto Nilo Patalita ba? Hindi ka subong nga pong Toto Nilo Patalita.
Uy, si paring Amik Garciniego. Paring Amik Garciniego, kumusta ka na Davao? Hidlaw na ko si mo. Wag kita da. Kumpare ko Amik Garciniego kay Toto Nilo Patalita. Noel Amarda mayong hapon. Milili Oligo dira sa Barangay Tangob. Uy, kay Sir Alexis Di Sumangkop. May nga po dira kay Sir Alexis Di Sumangkop. Ka-monitor gid sa to, no? Abaw si Nini Nolias kag si Kati Nolias and kids. Ka-monitor ato dira sa may kwan Firmville, Barangay Bahanokoy. Uy, si Kuya Fred Foss Noble Jr. Mayong hapon dira kay Kuya Fred Foss Noble Jr. and family. Kay Tita Bibing Severino da mayong hapon. Kay retired police captain, SB member Ding Dong Severino. Mayong hapon da si mo. Lister Ray Benitez dira sa may Auckland, New Zealand. Baga monitor ka da. Emma Aquela Kelm Storm. Mayong hapon ni Misha Roques. Araman si Teresita Pacheco. Tamay ng pamilya dira sa Hinigaran, watching Marikina, Teresa Pacheco. Sakay Diding Alongamiento da, ara siya. Sakay L.A. Amante sa Kuwait, ara siya. Si Alin Louie Himotea, Linawon Kawayan, tamay ng pamilya dira sa Bacolod. Zen Cabales, ayong hapon, Marlene Plotenya, Erwin Di Catoria Gonzales, Sang Maaw, Francisco Guangco, may hapon, kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula, kag sa mga Dungganon boys, so aga monitor sila sa ato, no? Paring kinalong sa guys ng Tokyo, Japan, ara mana. Si Maricel Murada Ofalia, sa Barangay Ginturilan, mayong hapon gid. Dennis Nuestro da. Kay Akisha Mansiniros Mala. Mayong hapon gid. Vanessa Mayo, kay Jinky Jalagdon, kay John Season, kay Bea Jonathan, Dennis Roma. Gamonitor gid sa ato sininga pagpangalagad. May hapon da sa inyo. Kativer sa Barangay Araal. Happy birthday ko no kay Bebot Serdon sa Barangay Araal, La Carlota. Si Tere na kay Kativera. Sa kay Danny Shooting. May hapon na kay Danny Shooting. Tamyaw lang si Tugak Gamudyol Subong. Kuling ni Danny Shooting. Sa kay MLD Ingson, mayad nga hapon. Pagbalik na ton report na, gika sa ato sila nga mga patrol unit reporters, pagkatapos lang sa ato reportante, nga mana, pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag tapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagkamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols.
Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Baka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Nakakatagpak na! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa itong pagpangalakas tarba na sa report na Aksyon Artay Hupon. Importante na galing public service, ginapaksyonan ng tanan nga mga himata, kaparintihan, kakilala ni Lola Chodora Diding Garcia, Parian. Ini siya ang napatay sang September 16 dira sa barangay Kanlamay, Banwas sang Ilog. Ini siya ang natara na igalubong sa mabot nga September 22. Miyerkules kadlaw. Ang nagapaksyon ang iya bata si Eva Parian Di Maala. Our condolences sa pamilya Parian sa pagtaliwan ni Lola Diding Garcia Parian. May hapon nila kay Madam Daina Dinyola Martinez, isa sa mga staff sang Tourism Office sang Valladolid. Kay Lister Ray Benitez, Oma Lumina, kay Hazel Huhilia, may hapon na si mo. Kay paring Ryan Borjada, may hapon gid. Mga taga-barangay Bantayan, Kabangkalan, monitor gid sa ito, no? Siling ni Maria Parian. Maria Locsin Parian, Barangay Bantayan, Kabangkalan City. Okay, salamat kids. Dira sa Barangay Mandalagan, kay Marlene Pribano, mayong hapon gid. Kativir. Kami lang pamilya, very. Dira sa La Carlota City. Mayong hapon gid dira sa inyo. Sige, check na mga report na gika sa ato sa ring mapatrol unit reporter. Start by Action Alvin. Are na si Action Art ay hupon sa line number 2 sa report gika sa New Government Center na utod sa Action Art. Sige, i-activate aliwat ang linya naton kay Action Art. Ito na utod ang iya sining linya. Aton dira man nga mga suki nga tagpalamati sa kay Jean Hisolgon and family. Regards na ko kay classmate Romel Pagsubironda. Ka-monitor gid sa ato, no? Are na si Action Art. Action Art pa yung hapon? May hapon lang sa mga nag-monitor. Yes, Action Art. Regards lang na. Gani.
Ang balita, action, Eric, para ini mga nabusalo, mga nagulot doon, na ang kampanya sa City ng Bacolod pagi sa EOC, makunahan sila kang may schedule in actually September 22 kag September 30. Okay. Alas 10 ang aga tugtog alauna sang hapon sa duwa sini ka mga schedule sa bahin sang Ayala dira sa Capitol. Ini action Eric Incorporation ini sa sa grupo diri sa Gidman sa EOC. Agon matigayon ini nga sang activity as part sa strategy sa karon nga administration para ng tanan ka sektor makunahan. Now, sunod rin kay Dr. Chris Limon, isa man nga naging rason na ginaduso nila ini, last August, gali may case na rin malasang nag-positive sa COVID ni Regabusong. Okay. Pero first week sa September, isang hospital nung dala siya para magbata sa hospital ay napatay ang suneric sa hospital. Oy, sus. Ang patay siya ang iloy pati ang bata. Di amo na sila niya na iniluyag sa EOC ni Mayor Bing na masulit ini nga insidente. Di amo nang reason nga panawagan gid sila si Dr. Chris sa mga iloy no sa Burian nga dapat gid nga magpabakuna. Simple lang mo, no, bisan okay, ganito, pwede ka magkakanto sila ng schedule, pero mas mayugin kung mayara ka sa online registration. Yari ang nga pala yan ni Dr. Chris Roman. This is a collaborative project no sang public and private partnership naton. Isa ini sa mga strategies ni Mayor Bing para mapaging accessible pagid ang ato nga bakuna nga programa diri sa syudad sa Bacolod. Labi na gyud ginatagan to sa pagbulikid ang mga vulnerable sector no, labi na gyud ang ato mga nagabusong. Kay di sa ato nga dato sa Emergency Operations Center, ang mga nagabusong gina-required nato na sila magpa RT-PCR test mag-abot ang 37 to 38 weeks age of gestation sa mga uncomplicated pregnancy. Kag nagapa-RT-PCR kita as early as 35 weeks sa mga complicated pregnancy. So dira sa datos ta, madamo sa ila ang nagpositibo. Kag isa pa gid nga inspirasyon ta sini nga programa sang ligad nga simbulan no, last week of August may isa kita nga nagabusong nga nagpositibo sa COVID nga doon gid dala-dala nilang iya nga nabatsagan sang September 5 sang ara na siya sa ospital napatay siya upod ang iya nga bata. So ini nga mga sa nga palayag ni Dr. Chris Romon, di sila nga mas maayong kapintagidining mga pregnant women mahatagan no sa pagbakuna. Siyempre of course with the consent man sa nila sining mga ubigay ni nga mo ang maghatag sa green light sa ila na magpabakuna. So bandayan na niya kay isa ini ka event and activities kasi sige subong as part of the strategy sa Bacolod EOC. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Action Art tayo hopon report gikan sa New Government Center. Sa lini pa rin Roger Montalvo, Mandalagan, wala traffic. Ba? Makupitin siya kakay Action tira Sarasara. Ali sa report ni Action Art tayo po, sa luwat na report ni Action, Alvin Graba, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Uy sa may banwa sa inuba, ano may isa ka 23 anyos nga lalaki naghikog ba ti waygid. Way kasalbar ya tapgid pataygid. Ari sa Action Alvin Graba, line number 3 sa report, Action Alvin may hapon please kamin. Mo aksyon Eric nagakabit na sa puno sang Guyabano. Ining 23 anyos nga lalaki sang nasapuan kahapon sang iya mga himata sa Purok 2 Barangay Kulipapa sa Banwa sang Hinuwaan. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Jaime Diquillo, Deputy Chief of Police sang Hinuwaan Municipal Police Station, sa diin na isa ka miyembro sang pamilya ang una nga nagpabalo sa ila talatapan matapos ginaligar nagpangimatay ang ila himata paagi sa paghigot sang kalat sa liog nga nagakabit pa sa puno sang Guyabano napahamtang sa sulod sang ila
sa compound. Sa amo nga insidente, ginbuligan pa sang pamilya nga makakas ang higot sa liog sini kagilayon. Gindala sa Bayawan City District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival sang doktor. Dugang pagidikilyo, base man sa pagpungusisa sini sa asawa kag pamilya sang biktima, diri nahibaluan nga may problema sa panimalay ang biktima rason sang iya sini nga pagpanginmatay. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Jaime De Quillo. Actually, sir, ang biktima nga sa 23 anyos, may asawa ko residente sa Purokto, Barangay Kulit Papay, Nobaan. Nasapuan ini siya nga nagbitay sa sulod sang ilang compound, no? Gamit ini nga lifting rope. Ginagamit na siya sa mga mabugat nga mga industrial bilang nga mga gamit. Mo naging butang niya sa iyang liog niya sa nasapuan. Suno sa pamilya, ang ina nga higot, ila man ina, pag ang bangko nga gingamit niya bla sa pagtintog sa paghigot siguro sang liog niya, ila man mismo. Pag sang nasapuan to siya, gilayon to siya nga gindala sa may Bayawan District Hospital sa Tuyo nga basikon makarecover pa man. Gin-revive dito ang iyang lawas apang wala gid ka-recover pag i-declare na rin siya nga patay. Ano ang nakitaan nyo, sir, sa investigasyon sa mga kapulisan? May problem ang biktima, sir? Oo daw, siguro may personal sa nga problema sa kaniya, sa pamilya niya siguro. Pag mo ito nag-trigger nga mag-suicide siya. In short of it, may suicidal instinct din sa iyang bahay? Posible man, kasi siyempre kung tanawon nato ang natabo, ginigot niya pa ini ang higot sa may babaw sang babana. Ginigot ito nga daw pangit pala prepara nga mabakot kag hindi pala maubad nga paghigot kag para sigurado gid nga matuman na gid gusto nga matay. Istorya nato ng pamilya, sila mismo kumbinsido man. Pero una ari man sa sulod compound so why mas ang tao nga nagasulod at ambal sa nga nag-report diri nga siya niya. Why na sa sulod na nga mga tao nga iban mga amo na oras ginasiranto kinang compound. Ang pahayag ni Police Lieutenant Jaime De Quillo. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. May hapon nila kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Jocelyn may hapon. Jose Mungcal Torillada sa Binalbagan. May hapon nila kay Indero na Rihida Trava. Kay Tatay Teddy na monitor. Gidra sa Barangay Pantanon DSB. Kinatamyo ka mo dira ni Ray Baryoga. Si Maria Parian, yung pamangkot kung high-blood ka kung pwede ka papakuna. Ayaw ka lang certification sa doktor mo. Din kung bakunahan ka, gina-check mo ng imo sining blood pressure eh. Pag taas blood pressure mo, hindi ka panay na pagbakunahan. Panubo-nubuo nila nanay na, no? Sige. Dugangan ito nga action, mga action balita. Pagkatapos lang sa ito sinimportante, dugang pa nga mga pahibalo. CG first. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio.
kapian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang balita, Aksyon Reports, Afternoon Edition. Ngayon po nila kay Alex Montesan Company, kay Giovanni Mel. Check attendance lang siya. Wala kita panahon sa ato sa Palagad Aksyon Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Magatakop naman ini temporaryo balik ni Lunes. Ato sining mapatrol unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon aksyon Dale Salazar, back to back kay aksyon ninyo Bugina. Aksyon Artay Hupon kag aksyon Alvin Graba. Pwede rin sa ato naman technical partner sa Studio A, broadcast engineer Henry Spolgar with IT expert aksyon JM Baikin. Po si Jubilin Tugapo. Pas happy birthday kuno kay Mary Jane Tugap. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Sierra Sang Bago, broadcast engineer Edward Balico. Sa kala ni Loverboy Aksyon Marlon Hinovea. Talos na ako di temporaryo pero kita karon na. Alas 9:30, tungtong alas 11 balik. Aksyon Night Patrol Program. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition. Nagasunod sa Dili Ginlamang Madugay o pod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman si Aksyon Eric Magbaro nagasiri. Salamat gid sa inyong papamati. Happy weekend sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.